Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sunay patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat, maing gabi, kamusta naman mapalangan naman tagpalamati Region 5 mga pangalagad kita sa Nabilin. Isa ka oras 20 minutos karon nga adlaw, Lunes, petsa 26. Lunes naman aton ng edisyon, liwat naman aton nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga pwersa sa aton sini nga news team, aton sini nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sini nga pagdurong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry, aton sini kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang ato sini mata kadurunggan oras sa kagabiyon, ang ato sini ka Patrol 2, Roswen Patrol, kay na para kalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat gabantayan, ato naman liwat himosuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabiyon, sana naman nga mga eventualities.
from where the action is. Para sa action John Diaz nga mga responder, back to back sa aton nga piloto, was koromay, aria lang kon mais. Importante, wailang Malaysia action papang Nixon tahong. Ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita update sa national kag international. Monitoring Center sa Action Radio Bacolod sa Lunes edisyon. Builog na ito na puwersa ni Action ang Defensor. Opdam kita sa ato sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri kay IT expert Action JM Biking. Transmitter sa Control Tower Barangay Talok Siyudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandam, inyo sinilagad, Anchorman sa Action Night Patrol. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 17 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa aton nga mga ihada kag ihado, palapit naman sa kalendaryo, pat ini naman ang numero, pila 60 dias na lang. Nabilin, Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 67 dias. Goodbye sa 2020. Welcome sa 2021. Ang inyo Christmas countdown. Diri sa inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action na Philippine Standard Time, alas 9:47 na. Kadasin na sang oras na, no? Oy, ang bagyo nga si Kinta, arag yapon sa Coron, Palawan, ha? Porte man ang halit si Nino. Ang iyang puwersa kahangin, nagbaskog pa nga nagbaskog. 125 km per hora ang sentro. Pero may pagmulubanlos nga nagasaka, 150. Wow. Puwerte man ang halit ni Quinta sa Bicol region, no? Even sa Manila, isa diri sa aton sa Negros. Din pabahayang pila diri ka mga syudad kag banwa sa aton sini nga probinsya. Pero inilang adlaw daw nagkulukulpa ang iya sini nga hanot kag pagwaswas ang ulan. Pero hindi gid kung kaysa mapaiway, may paggulugalom nga makit-an gyapon sa aton sini nga kalangitan. So extra lang gyapon kapag halong, ha, especially sa mga balay nga ara naga-star sa panghigaron sa aton sini nga suba. Ligbati kita sa ginatawag baha. Para nga layo kita sa delikado.
Unang kamay sa ato sining pagpangalagad ginadulong sa inyo sa Kaluman sa San Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Hindi mga kabayan sa ato sining pagpangalagad ginadulong sa inyo sa Kaluman sa Dr. So, Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. hindi mga porsyon sa ato sining pagpangalagad ginadulong ban sa inyo sa Kaluman. By the way, congratulations sa aton nga mga winners sa aton sining Action Radio for Fees. Pagbulig sang pagtuon, paghatag sang paglaom. Congratulations sa aton tatlo ka mga winners sa elementary category, high school category. Kag sa aton college level Action GM, no? Nabutang di sa ato, no? High school category gyapon. So elementary, high school kag sa college tertiary category, no? So congratulations, ha. Yung tatlo nga mga winners sa elementary, tatlo sa high school, tatlo sa college, tatlo. Ulat-ulaton yung inyo padyada kay Idol Onggid sang Aksyon Radyo Bacolod within this week. Okay? So sa aton sining Action Radio for Peace, pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaom, unahon tang aton tatlo ka mga winners
sa elementary category. Congratulations, Burley Dinggit, 10 years old. Uy, taga Barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Congratulations, Toto or Burley Dinggit. Ikaduha nga winners sa elementary category. Congratulations, Gladys Patricio de la Cruz, 10 years old, taga Purok, Zone 6, Barangay Magsaysay, Cadiz City. Kag, ikatatlo nga naton nga winner. Congratulations, Crispin Henry Infante, 12 years old, taga Purok, Ilaya, Barangay Kabug, Syudad Sang Bacolod. Amo naton tatlo ka mga winners ha sa elementary category sa ERB 4-piece. Ari naman ang ato sila tatlo ka mga winners sa high school category. ERB 4-piece, congratulations sa kay Roy Benson Piadotse, 17 years old, taga Purok, Maninihon, Barangay Tangob, Bacolod City. Ikatatlo nga winner, Mark Anthony Sangrines. Mark Anthony Sangrines, 15 katuig, taga Purok 5, Barangay Bulata, Banwasang Karawayan. Bawa ka na layo ba? Kag ikatatlo, congratulations, Nealyn Aurelio, 14 years old, taga Barangay Bakong, Syudad Sang Bago. Kag ang ato ni katatlo nga winner sa aton sini nga college category. Congratulations kay Andrea Padernal Amonio, 18 years old, kilometrahe 11, Agina Buto, Barangay Talok, Bago City. Katatlo nga winner si Leona Grace Paran, 20 years old, taga Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Banwasang Don Salvador Benedicto. Kag katatlo ton nga winner, Lindsay Monsato, taga Barangay San Miguel, Ciudad Sang La Carlota. Uy, congratulations ha sa aton nga mga winners. Naman ang schedule sang story reading sa aton nga mga winners. Ang schedule nila nga basahon ang lasining istorya. Ang kay Burley Dinggit, 10 years old, sang Barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City, basahon ang yasining istorya sa mabot nga Oktobre 27. Buwas nga adlaw. Oktobre 28, istorya naman ni Roy Benson Piadotse, 17 years old, taga Purok, Maninihon, Barangay Tangob, Bacolod City. Oktobre 29, basaho naman sa programa This Is My Life ni Axonwell Masugaton ang istorya ni Andrea Padernal Amonio, 18 years old, taga kilometrahe 11, Ajinamoto, Barangay Talok. Oktobre 30, ang istorya naman ni Gladys Patricio de la Cruz, 10 years old, taga Purok, Zone 6, Barangay Magsungay, Cadiz City. Sundan sa Oktobre 31, ang istorya ni Mark Anthony Sangrines, 15 years old, taga Purok 5, Barangay Bulata, Kawayan. Nakabot sa Nobyembre 2, ang istorya naman ni Leona Grace Laparan, 20 years old, taga Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. November 3, ang istorya ni Crispin Henry Infante, 12 years old, taga Purok Ilaya, Barangay Kabug, Bacolod City. Nakabot sa November 4, ang istorya naman ni Nealyn Aurelio, 14 years old, taga Barangay Bakong, Bago City.
Kag pagabot sa Nobyembre 5, ang istorya naman ni Lindsay Monsato, taga Barangay San Miguel, Ciudad Sang, La Carlota. Sa muna nga aton nga mga winners, elementary, high school, kag college category sa aton nga i-action radio Bacolod for Peace. Bulig sa pagtuon, paghatag, sang paglaom. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa aton nga mga listeners, standby ka mo dugay-dugay na may ara kitang SAP sa Aksyon Radio Bacolod. Sino naman ay han ang mapalaron sining gabi magabutan ang iyang ngalan kag matawgan ining gabi kon masabak nila ang aton pamangkon tumpak masanag pa sa bulan 500 pesos. Bantayan nyo na dugay-dugay ha. Alertoran dara ang inyong mga cellphone. Pag-ring, sabtadayo. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time, las 9:58 na. Sa sila kabayan sa atong pagpangalagad, by the way, happy birthday sa kay Norlene Lopez. Happy birthday sa kay Norlene Lopez sa Purok Riverside, Barangay Tabunan, Bago City. Alin kay Manong Emil sa kay Manang Nilida Lopez. Ayos! Uy, kamusta? Tingnan dira si Mama Betelao sa Binalbagan. Kamusta ka dama? Kamusta si Mama Betelao dira sa Binalbagan? Ga ulan mo dira siya, magabaha-baha da. Manang Bekelao, kumari dyan sila, kumparing Nelbert Adlan. Birthday nagligay nga daw ni kumparing Nelbert Adlan. Toto John Berg Jod, Philip Jod, Alkim Jod, kay kumparing Jekyll Jod, Ihado Aljan, kay Nene Lao, ang mga pump boys dira sa may shell sa Binarbagan, may gabigid ha. Wala da yaga untat nila pamati. Ang mga security guard, empleyado, sa mga taga-kedan kag accounting department sa Bisco Binarbagan, ara man sila, kapaurok-urok man. Binagid ni Miss Nora Di Mabildo kag ni Mr. Levy Frias. Si Jenny Osisar sang Hong Kong, si John Mark Hornoz, mayong gabigid kag Toto Ray John Tan Villalon. Ara siya, kapaurok-urok siya sa Action Night Patrol. Ayos! Si Engineer Nonoy Galunan kag si Ma'am Jolie Hamandre sa All Sector Industrial Sales Kabang Kalandra, may gabigid. Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua and family. Mr. and Mrs. Manuel Ku and family dira sa Silay. Sa kay Engineer Arthur Normandy and family dira sa Takuling. Kay ang mapisan kakawarding LTO Chief sa Makulod Blan, Mr. Orioben Tampos, may gabigid. Sa kay Rogelio Toto Catalbas Jr., si Mr. RMK Dabla, pamati sa aton. Asawa ya Miss ang iyang kabataan. Ang mo na amigos puno lunok, paurok-urok yun na da. Sa kay Mr. and Mrs. Parita Roger Montalvo and family, ang gabigid. Kay Maninoy, Mr. and Mrs. Jerry Ontiveros and family, Toto Chong sa Paul Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, sa kay Maninoy Sinchamor, sa kay Maymay Kaloy Bibidor dira, sa Rosario High sa Division, sa Barangay Takuling, ara sila ka paurok-urok. Toto Alex Montesa, may gabi, kag kay Jocelyn Liboon, Dispo. Ayos! Check tayo nga ito sa nga patrol to, ato sa ni Crosswind Patrol. Kamustahon tayo paglibot-libot ni Action John Diaz. Sa unang adlaw, Lunes naton sila nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol. Yan si Action John Diaz sa Patrol. John, may gabi. May gabi, Action Eric, may gabi sa tutunan ka mga ka-aksyon. Kumusta ka dra? Okay lang? Okay Bakit lang. problema? Why problema? Okay lang. Karami sa ating panimpo, no? Okay.
Oo gani, kasi parar kami tani. Dari kay mga balbal na kami tani sa ot sang maskara. Galing kay doon lang alang kami. May katuan kami. Duga na kami tani. Nga mo nga til nga mag... pero tindog-tindog kag magulog-gios na. Oo. Galing kaya ba namon ipalasunan tala ng maskara. Total manog Nobyembre naman. Mamorto-morto na naman tadas ang adlaw na. Correct. Mga kakson ang gabi. Actually, may gabi sa tatanan nga mga kakson. Meton panimpos bakulo daw. So, maayo ni. Kahit why ni sige to nga swimming. Why na ni sa may maguot nga slakyan. Basi kung di na pa ayo-ayo lang gabi, basi karog sa kagaon, biraho niya naman bla. Gani, amo ginang palantayan. Pero kung maganta ko dire, may bulan, Oo. dalom, do wala gid man Wala no? gid man. Hindi gid man amo nakadulom, no? May bituon man, do wala gid gani bituon. Kung si papang pa, wala ni. Oh, maulan Wala ni gid. karon. Maulan gid. Do maulan gid, hindi man. Kasos kagaon nga, ni papulian Luna. ay. Ha? Karos kagahon sa basi matipon kag bundakon. Gani man, basi black kagaon. Pero okay na basta hindi lang blackout. Oo. May kuryente ng black. Kaya kung wala gani kuryente, tapos Oo. buong ulan, disgrasya gid. No? Amo na nga panawagan ginila masami ang Central Negros Electric Cooperative, ang Noseco, kag Noneco. Oo. Basta gani mag-ulan, ops, yan, hindi gid, no? No, agad ikaw dra magpapatay-patay sang kuryente kay kabudlay sa sitwasyon. Arab lang, kay lain, kay may mga cases deduction na nga ang kung wala kuryente, wala man nga daan tubig kung kaysa hindi ka man kagiyos-giyos, dra, no? Oo. May mga cases man dra nga kung wala kuryente, of course, may araman niya nga tiyempo nga kung nibisang kabubong ulan, pero mapaang ang panahon, no? Amo na dapat nga may kuryente kidya. Pero, importante na mo sa gana sa total mga ka-aksyon ng ito natin yung Espiritu sang Paskwa. No? Kay dribla sa tubang sang Coca-Cola Company, ang building nila, dari kagawin na ang gate nila, yan ang palibutan na yan sa mga Christmas lights mo. Oo. Doon sa may malamang slingan la. Hara na. Kita rin na mo, no? Katahom na yun, kaya may mga linyada na reaction din ka Christmas lights mo. Na palibutan na yan sa mga palabutsi. Doon kayo man niya nag-experience, gulo yan, din nila ipakita, ipabalo. Oo. Nalapit na lang git ang Pasko, Hindi na gini mapungga ng Pasko, pila na lang git yung kabulan. Bila na, ano na subong 26, ay kiniklabot na 2 kabulan, no? Dali na lang Lali na lang, kung si Papanggi Pagani, magkatapak na sa uno, disgrasya na, no? Amo na kortina na ulot ko na kung siya pa, isa mo na nagkabukle. Welcome! Welcome na! Rita sa ganar na, kay Pasko na. Hopefully may makaganar gin. Maayos ang gabi na ito na, kaya karami sa ito nga sitwasyon sa palibot sa syudad. Nag-vlog ako ng actually, kaya may nagpumalo sa ako, natubla isang Sabado ng gabi, Oo. balo, ay kikuro na ban si Mayor Richard Auco, sakto. So, ay kinapalapot, pero nakabati sa kuno sang naton ngayon istoryahan. Sino? At yung balya, nga Sino nakabati? kung makakita ay sila, makabalik sa opisina sa Mayor, putika niya lang ito si Mayor nga, ba, grabe kitong tayo, si Monarch Suneric Connection dyan, no? Mamaya kita, Mayor. Away kita, Mayor. Galing isa ako sa, ang ito, vocal action, namin baton ko nga information, alin sa ila, nga subong wala galigas ang taga-tubuso na nabilin nga pasyente dara sa regional hospital. Okay. Tibot silingon, kung wala tubuso na, tiway na to may matiner na karon sa may ospital, sa may parte ni Sir to nila nga, nga ginentahan nila nga lugar. Oo. So may ideya naman subong nga do ginatun-an nila ni Mayor nga base bisan hindi ka taga-tubuso patineron ka na lang to nila action Eric. I-accommodate na lang nila bisan diin ka pa nga lugar. Oo. Kaya balya potante may matulugan to kay kapila saglit na balik-balik dala subang sa ospital bla. Sino? Si Mayor Auco. Kita igit aktual. Ginabisitahan na kuno kay nantang permit kung may ara dara nga taga-tubuso nga nagatiner. Oo. Kaya kung may ara pa lang siguro gaan yan lang ginalugar lang nga may sailuhan. Galing kay ti subong do wala pa sila kung may record nga taga-Manwa sang tubuso action Eric, no? Okay. So ang matabo sila tagali is ginatunan nila nga base posible ikita na lang gid nila bisan hindi ka taga-tubuso.
mayo ng idea, please lang may magamit tao. Kaya ito rin tahanan nilang lugar. Tapos wala man nagamit, kundi daw medyo mabulubot-lay man. Gamit. Kaya daw hindi mo man ano ginang imo nga ginagana. Pabay, di na magamit na dyan sang sinang lugar na da, maintain mo nilang katinlo, bla? Yes, amo magina no kay gintay stara na sila. Dapat maintain git ang itong naton nga katinlo. In fact, to gina no action Eric no. Anyway, actually nga gabi nagpakig-agop kita bracket ato ginpasan ni SM sa ating group chat. Ining nga sitwasyon dito sa may Banwa sang Isabela, ang pinaka-latest nila karon nga gabi. Oo. Kay ang sitwasyon kini actually kan doling kita sa bukid like sa Canlaon, Yulngan, Moises Padilla, kabalo ka ang Isabela do mo nang pinakadalom dramong sang Canlaon nga area. Di dragid ko na tanan nga tubig, dragid nagdiretso. Dito kita na nag-agi, para alagda na sa isa sa pinakadakong asuba. Okay. Amo lagi tawag nila nga Binalbagan Bridge at Tuan Eric. Oo. Or Binalbagan River rather, no? Amo na sa ang isa ka pinakadako nga suba man ginakabig diri sa Negros Occidental. Kaya nga lagyan niya gid sila dira, amo to ang Banwa sa Isabela. Amo na ang rason kun nga nga perti gid yang pagbaha no kagapon to ang sitwasyon la sa may overflow sang barangay amin bra. Oo. Nagabusawak lang ang agi katubig. No kay particularly tubigalin sa may bukid na naog abi bagid actually naglalabay kabanan no bagid sila nag-agi sa area mismo sang Banwa sang Isabela. Namuna mo naman mga 502 individuals ang ilang gin-evacuate. But according to the case of Jeffrey Esclavea, ang officer in charge sang Isabela Disaster Reduction Management Office, nga mga almost half na ang nakabalik sila lugar kay matapos gin-assess ang sitwasyon Okay. kaya hindi na manataas ang tubig baha ako ng baha abi pwede na sila kabalik sila lugar para sila mo mismo mabantayan la. Okay. So mga panahon nila medyo mabulubod live sa mo silang sitwasyon na nga gabi na draya sila man mismo ginatahimtangan aksyon na Eric. Pero may nagatiner pa na dagyapon sa may Isabela Cultural Center dahil sa may proper no ara dira ang pila pa ka mga residente particularmente na sa Hacienda Alegria sa Copinesa sang Barangay 5 no Hacienda Alegria Barangay 5 sudad sang ako Banwa sang Isabela Action Eric damo pagidi ang dito nakatiner kaya according gani kay Sir Estevea kay nasa nga Action Eric ang tubig o kung ba sa dalan. Okay. Kalabot ko tagahawak mong Bow. hindi pwede ka na bayan mga 4-wheel vehicle dira sa dalan pakadto sa Castellana. Kay naglapaw gurubla sa suba ang tubig. So nagtugas sa pagba sa mga dalanon, mga early 6 a.m. tagahawak ang tubig. Nag-subside na lang matamat mga as early as 10 a.m. kag dito nakaalaw or rather naging passable ang area but sila maagyan na. Ang Badri sa Escabella, hindi man niya yung pertibla kabubo sang ulan. Ano lang magtulog ka na kanay lang man, kita mo lang ito yung daludo lang sa tubig, gikan sa bukid, no? Like for example, sa may Moises Padilla, sa area action na sang Gilngan, kan na nitigtugid na naog, no? Halin sa may bukid, pakadodra sa Banwa mismo sa Isabela. Areas affected, Bulad, may tutusing lawag na may tubig, may araman sa barangay 5, no, nga mga areas, kagrumirang. Ang iban nga mga nag-evacuate, ara na nagatiner, sa may rumirang covered court, ang iban ara sa social cultural center, sa may proper mismo. Pero according kay Sir Escabella, may mga areas pag silang kaginatutan, especially sa mga muling panahon, ito hindi na mabaktan kung ano ang extent, kung kabugaton, kung ano nga bing pukmok sang ulan aksyonerik. Ari, may interview kita no, sa officer in charge sa Isabela Local Disaster Reduction Management Office, nga si Mr. Jeffrey Escabella. Mga gabi nandra sa team sa LDRMO sa Isabela nga naga-monitor sa Action Night Patrol kada gabi. Yatamyo ko magali dyan si Migo ko Cesar Goga monitor man sa aton gali oh. Okay. Ako na amigo niya, si Cesar Gu. Cesar Gu, taga dito siya? Taga Bacolod. Taga Bacolod. May gabi lang na, sir. Si Cesar Gu. Dugay ko ng amigo. Kasi kaya na kami nagkakit. Anay ni Blakag mga grupo. Manamo sa una, blawa.
Subong na lagi ka muna ka, ano? Kasi si Toto si Sargoti, lapit man si Sakon di. Yan, sir, katuto ka sa Indis. Tultulan niya na. Tutulan niya na? Tultulan niya na. Kalapad lagi rin sa nakson. Alas nakson ka, sir, sa buksan PNB. Natapos sulod ka, pag sulod mo, diretson mo lang, liko ara sa wala, may duwa na ka-bloke din. Amo na yung picture mo sa baha sa Isabela, ho? Yes, amo na sa action, Eric. Perti, no? Perting baha. Gani. May isa pag kita ginaulat nga update, nag-inform lang man to ang Binalbagan LDRMO nga matawag sila probably by 10-15 diri sa akon kay matag sila sang update kay naglibot sila liwat ginasres nila kay may mando man si Mayor Bebot Meraso sa Binalbagan nga tutukan lang pagbantay like sa Payaw nga area bala sa Binalbagan mga nga sul nga bahin sa nga probinsya kay digtugid do kita naton to digtugid na pwedeng damo apektado nga pagbulo baha action direct. Pasalamat kita diri sa Bacolod kido wala diri no nag soprer sang pagbulo baha pila ka mga lugar o kun dalanon abi at least diri sulhay ang aton buhay diri predikto sa mga banwa kag syudad sa sungabahin sa probinsya nga tuman kadamo naga-monitor diri sa radyo kay halong lang gid sila kag mag-alerto no. Anyway, liwat si Mr. Geoffrey Escavella, ang officer in charge ng Isabela Local Disaster Reduction Management Office. Okay, mo sir na monitoring evacuation among total number of families is 101. Composed of in total number of individuals 502. Okay. So, pa mga mga lugar, sir? Affected barangays isa po kaya niya ang barangay Bulan, barangay 5, barangay Rumirang, at barangay Maitubig. Sir, ano ginang sitwasyon sa area, sir? Ano na talmani sila? Do kataas kita di ba sa tubig, sir? Sir, nang usually, ang mga silang area ang ginabaha. Sir, nung kung nagpasto ka mula na magalong ang tubig. Oo. Ay, catch basin, especially ang muning area, malapit sa Moises Padilla, na tubig, kagsakan taon. Okay. Look, while sir, yung taluto, masahin sa bukid. Yes, sir, sir, taluto. Yung isang bukid sa pagbulan. Kaya sa Banwa, okay lang, kamay kanay ng ulan. Kapit ko sa bukid, yung mutong na taluto. Tapos pa ang ulan sa kanaon, sa Giyulman, sa Moises Padilla. Hindi ni sir na gagigilitan sa ako. Especially ang mamirang, may katang barangay 5 at ang ulan. Sila yung ang pinaka-lower na tubuan, hindi nga barangay sa ako. So, di na konektado ang suba, dara ako ng area, dara. Dito sa may Moises Padilla, no? Yes, sir. Sir, Binalbagan river ni siya, sa Moises Padilla. Siya sa pinakadako masuba nila. Ito rin, parang ginigawin siya. So na Eric nabatian si Sir Geoffrey Escavella, ang officer in charge ng Isabela Local Disaster Reduction Management Office. So kapanumdunon sila halong lang kid para safe ang tanan, especially sa makasimanwa na mo nasa banwa sang Isabela, no? Karon nga biyarin kami sa may Bangga Kore, dari kini away pa tapos ang construction sang dalan, duwa ka lane, di ba? Sa mga kaaksyon naton nga sa may Mansilingan, kung gabi nagapuli, kag do hindi ka moro, tinainay lang ha, kay tiwan lane na nagmalabyan ninyo, kung pakadto ka mo sa area sang Banwa, o rather Banwa, kung pakadto ka mo sa Libertad Public Market, kaya ang tunga sila diri, basip lang mag-swimming, kamusto nga, kay tiway pa tapos ang construction, so inainay lang gid. Kung ubog na, hindi gid magpadasig-dasig panagan diri, okay, may mga debris para diri, may mga kawayan para diri, may ari para diri mga traffic barricade pa mga baral, nga nabutang skilid, basi magkaramumo ka diri disgas sang gwa mo. Anyway, under curing period naman niya. Siguro man nagtapos-tapos na ang almost, lapit naman ang pinala lang ka metro siguro, sa Bangga Kore, gid mismo nga intersection, going palapit diri sa Palutsan, sa may Pontevilla sa Division, ang construct nila, o tapos-tapos nila, action. Eric, no? Anyway, karoon nga gabi, makita natin, may pila pa ka mga taxi nga nagabiyahe, may mga privado nga salakyan, pero patuloy naman, sila tagsa ka mga lugar, mga kaakson. So, para na, ang pinakaroon sitwasyon, diri sa Sunod naman sa Bacolod, karoon nga gabi, mga kaakson. Sa total mga kaakson, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatihan sa tunlawa sa mga paguyang kung ang paglubo sa ating main function, ang mahiko a kolon, kagang hindi regular ang pagpagwa sa hiko sa tunlawa sa may dako nga papel sa pagubasang ating main function.
impormasyon. Ang dapat timon sipig lamang mga kaaksyon, pamaskugon kag pasanyugon ang inyo naman nga immune function paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sang Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Oras sa patuloy sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kid aksyon na John Diaz. Doy abeta pila ka mga updates sa baha dito sa area sa Isabela. Wala sa sitwasyon sa Metro Bacolod. May bulan ta pero ang kalangita ta daw ay bituon. Kasi karo sa kagawad niya, biraho niya mabla ulan. Balikan na karo sa aksyon John Diaz sa dugari sa Aksyon Balita sa pinali sa atong sininga pagpangalaga. Ang report na aksyon John Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Inatay meron na mo ng amon mother-in-law nga naga-celebrate sang ika-74 yung birthday today. Ang panamyaling kay Giovanni Sopi sang Montreal, Canada. Sa Bakyas Mansilingan, nag-monitor mo sa aton si Liberty Beniti Nobaldo. Dara sa Cavite, nag-monitor man sa aton si Loretta Villesa Diaz Santiago. Ana Dilia Torres siya, mayong gabi dira, kay Maiba Faith Manaba. Kay Mami Elsa Berry, Bradjit Dilag, kay Toto Buknoy, mayong gabi dira, no? By the way, nag-condolence na kita sa pamilya Baculna mula sa La Carlota. I was informed kaya sang agang napatay si nung Norving Bacolna, no? Ang general manager sang La Carlota City Water District, no? So sa pamilya Baculna dira sa La Carlota, our condolences sa pagtaliwan ni Manong Norving Bacolna. I-check na ma-report na gika sa ato siling nga mga correspondent. Si Toto Gary Alusitain, Mr. Mrs. Gary Alusitain sang tourism office dira sa La Carlota nga monitor mo sa ato. Salamat kay Toto Gary Alusitain and family dira sa La Carlota City. Si Mr. Mrs. John Kagpriti Mahilom dira sa Lope West Housing.
Manan na nga pagpaurok-urok. Kay Joel Mahinay da, araman siya. Check na si action na Roger Goteb. Natipo niya sa nga ma-report live dito sa may syudad San Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Roger, may gabi, please come in. Yes, action na rin kami sa mga action sa aton mga balitang sunerek diri sa may siyudad sa Cadiz. Isa ka empleyado sang globe na lang pang load block sunerek na kuryente. Uy. Patay. Ay, goy. Ang incident na tabo kahapon mga pasado launan tak na sariin na kainan na ito nakuha ang report kay wala magkid siya ma-report sa talatapan sa kapulitan na. Okay. Sunod sa report ang biktima diregin kilala kay Dominador Ferrer 48 anyos ang edad kag residente sa barangay Alihis sa siyudad sa Bacolod. Natabo ang insidente sa may bagsakan area siyudad sa Cadiz. Kaya nagatakot sila blasang signboard ng isa dari katindahan sa bagsakan. Okay. Nga ila ini nga customer sa mga nagapang-load bala sa cellphone. So, matod sila, tigitak na nila ini sa signboard gamit ni silang mga personnel sa sining Globe Company ang ladder o kulaganan nga aluminum. Kaya po, takutani nga iya ini nga kakaso nakapanaog naman siya. Gibutong niya na lang kalat, bala nga para nga ma-release ang lock. Oo. Pinagpaibabaw ang isa't portion kahit at least masak. Oo. Natabo. Oo. Na daw, hindi ko kasulo daw. Okay, araw na. Ang natabo aksionerek nga nagigo sa service drop balasang ara na angot nga accomplish ng kuryente sa Stelpos nga nagahatag dira sang power sa mga tenants sa bagsakan area. Okay. So, amo ini nga nagpagigo to, gulpi lang siya na kirik to Uy. Kagagyan doon ka mga kapdanan gani na kuryente man o galing kasi wala iya mapuruhan siya yate na ang balita kasi na mura ang iya sinigani nga baba sige dala sa KCC emergency clinic. Ano to nagpisik? Diyan ang higot? Ang kay man siguro kasi basa kaya tulo ulan inulan sinerek mo. Gani, pero nagpisik. Ang nagpisik? Ang nagpisik ba lang nagsablay to sa linya to? Ano to? Higot? Hindi ang giyagit nga ladder Oh, ladder ang ladder gigli na nakakuan gili nakasandig. Oo, nakasandig kay malo ka antes mo i-release ang lock sinabutungan mo lang higot. Correct. Mapababaw na siya kadali. Correct. Amo gito po lang itong nakasakdin dito. Na kuryente. Ito nasig lang. Ay, sus. So, kasi medyo basa ang luta kaya basa magay itong pisi. Oo. Kasi tulot talit sigaw lang naman pero nagatakot sila sa tukay nga daw maguro nila. Ano na yung mga tao ni sa Globe? Globe ni Blang nga pang load blang. Gani. Probo na sila mga tao ni sa Globe. Tawag sa Globe, hindi na tagapati sa pagkakalihit si Dominador Ferrer mo na ang biktima. Based sa report kang Cadiz City Emergency Clinic, man, aton galing nga na pamangkotong tindahan, why man nakabalo ko sinong pangalan, itagaan kita ngalan sang upod nga isa to, dati Ricky, sino man kay Ricky, why man siya kabalo sa ngalan, na-interview man natin itong isa ka upod man nga si Rachel Laviga. Why matagali ka manugid sa ngalan? Pero kasi updanay man lang sila por lain mas nagandang lugar. Dahil ginaharap natin updanay sa area pero wala siyang sa ngalan. Okay. Pero gisay-isay niya kung paano na tabo ang amo nga insidente sa aton kinakain. Di ba kaya ako po diyan? Nakapot sa danan, tapos siguro takilo niya rami guro lang ang ladder. Pagkagay natin lo, miso, sana pangit sa kurinte. Sus. Ang ladder?
Awang ladder yan. Primary line ang nasagitan. O ang may, ano na lang, may ground na lang, light durugid niya, Oo, yun ang aluminum ni ladder niya, sir, no? Oo, aluminum mo. Pagkatapos, na kuryente sa yun. Oo, nakurinti, abi ba na, huwag mo ko tangod na sa, kay natibot mo ko, abi ba na, stroke sa'y, nagdura, di na babayad lang. Sus. Ang galit ka. May iwan ako ng pagpapod na kuryente, man. Ako yan gano'n lang kayo, isiling nila na patay na nilang kurinte. Kaya ang nasangit na kurinte, sa tubang na mo, yung liubrahan. Napatay ng kurinte, kaya ako lang yung istikan ko lang, naging istik ko lang, ladder na, kung wala ground, na makaya ko, ako kami ang ladder. Oo. Napisik mo lang ko lang, naging istik ko lang kung ground pa, ground niya, pwede yung saling ko, ito napatay. Ang upod na gibiya lang siya, sikap tayo ang igot. Dali yung pisik lang na sa kanya, ako naman tayo ng ladder lang, ipisik niya. Siya yan na, manay ko, hindi manay. Pero wala sila wala pa mo yaman, wala na daw. Wala, ground lang ko yan. Oo. Pero siya gindala niya si emergency clinic, kapatay kina Kung pag-alsa ko dahil siya, pasalod ka, ay nagiging mo Ano po subo siya sa nakuwigugad na napatay ang sweat kita ang kurinti. Galit. Ano po nga dahil guro sa oras, guro ang guro? Patay siya Patay kita din baray. Taga Bacolod, gigalinig. Okay ba kung sito sila Ano nga yun, Niwan? ngayon yan si Jun lang mo? John? Oo. Taga din siya sa Bacolod, anong barangay? Doon ka na sila, sir mo? Banago. Dahil hindi masyado asolerek niya maibaluan kay kundi ng lugar. Sige, verify na to sa Cadiz City Emergency Clinic kayo na. Okay. Sa mga naka-PPE dito, nag-hatag sa aton sang lista, ganda, nagpakita ito record. Oo. Ang record, muna, taga Barangay Alihis, Galisay, di taga Barangay Banago. Barangay Alihis. Barangay Alihis, kagangalan niya kay Dominador Ferrer, 48 anyos si edad. Dominador Ferrer. Oo, muna ang nabutang dito nga DOA. Ang status niya pagkabot sila nga bulolngan matapos nga na kuryente at sunereka. Ahay. So, sunod sa kay Police Major Robert Mansuito nga sila imbestigar sang gipabaluman naton sila. Oo. Sunod sa iya nga wala man sang foul play ang ili nga kamatayon. Okay, gidetermine ako, kung sino at fault ko kung nasabok ko siya. Usually, ganyan naman pa-record man sa patang pamilya ng nasabok na kurente. Ang initial na kung diyan, wala ko kami na kita, na nagbibigay sa patins mo, ang nabiktima mo, na umaygid man siya, kaya dito ko wala na notice, na dito ko connected upon sa may library. So, parang wala kita mga koordinat na saan. Wala pa. So, ang pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito, may kasanan sinaksunerek. Purely. Okay, balik kata si Action Roger Gutim, utod siya. Purely aksidente, kag tamo na wala ko isang aksidente, hindi mo malikawan. Chopping at kurinti, hindi mo ni malaglahogan, hindi mo ito nga natapat din siya. Mo ito yung kamalanas ang iyasining kamatayon, taga Barangay Alihis, Bacolod City. Ang biktima, pero according kay Police Lieutenant Colonel Mansueto, why man foul play? Kasi mismo ang upo dyan mo na naka-attest, Action Roger? Yes, action director muna ang payag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto. Wala sang foul play ang ining kamatayon sang kuryente action director. Now, dugang na to nga balita ka police report diri sa syudad sa Cadiz ang bypass operation nga gipatingayon man kahapon sa kapulisan sa syudad sa Cadiz kag tigay nga ma-file ang kaso kaina sa ila sinigagin na patigayon nga bypass operation diri sa area sang Barangay Zone 2. Sa diin, duwa ka mga persona ginakop dire kag ang isa nga
gindakop action erect ginakabi giningayara sa top 1 gid sa listahan Ba. sa nga kapulisan. Ini ang gindakop may mga ginakop ini action erect sa ila sini nga operation base sa record alas 8:30 antak na sang daligid lang nga daw hindi ko makita di. Okay, alas 5:42 sa takna sang record gali sa TV por la 5:42 takna sa ngapon. Sang pinalikdan nga Domingo daligid lang 20 ka Sabado. Sabado. Sa may sinaran Tabahog Barangay Zone 2 Ciudad de Cadiz. Ginakopter mo si Tito Prisaldo Igoles alias Iting. Ini siya 38 anyos sa gidad kag upod pagkikiri mo si Jewel Diaz Iamion 34 anyos sa gidad. Asuro sa report ngati nakuhaan ini sang Shabu nga nagabalor sang 12,000 ka pesos. Suno sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansito nga ila na nga file ang kaso kaila ini gin-inquest action erika nga pag-file sang kaso tanday Police Major Police Lieutenant Colonel Robert Mansito sa aton kaina nga interview. Sorry. Okay mo na actually nahabol din natin yung mga pag-cellphone case sa duwag gate mismo, no? For may written ng 15.5, 611, kung yung subject ng top 1 ng target na to, no? Kaya kaya ang yan ang opinion na kailangan to natin case sa under sa 15.5. Hindi rin siya nagsasabi ko kung nasa 6.5 no? For illegal commission, 10%. So, si Tito Prisaldo, sir, top 1 gito, sir? Actually, nakapag-direct ko na sa gobyerno, no? Kaning pag-reload na to, no? Pag-conduct ng validation, kung para isabing manisa, nakapag-direct siya kay number 1. Ang access niya ba lang sa extent niya pagbaligyan sa niya, diri mismo area sa Pakadik, no? Na-win mo nito. So, amo na, action direct, no? Tingnan kayo na ma-file ang kaso matok sini sa usot kaso. Now, update sa COVID-19 direksyon sa Cadiz na naganabo action direct. Why yun, Tat? Sa Sabado, 13. Oo. Sa Domingo, 22. Oo. Napong naman action direct nga adlaw, 19. Ay, abo, gasaka lang na dyaw. Tiga pagsaka, action direct. Kag may isa naman na dugang na patay. Ay, sus. So, atom na tala nagamon diri nga patay sa COVID-19 o kung mga nagkalamatay nga related sa COVID-19. Isa naman ka 66 anyos nga lalaki nga taga Barangay Kamahog. Yan nag-expired ini action direct sang sinalikdan nga Sabado. Dagay na lang na record man ngayon siya ang nadala na sa record ngayon siya ang COVID-related death diri sa siyudad sang Cadiz Action Direct. Samtang may ara naman 19 na nagdugang kag ang kalamanan Action Direct mga ginalinan gidra sa merkado sa siyudad sa Cadiz Duman atong gin-lockdown bala Action Direct now. Atong gin-lockdown nga module nga ginalinan to tong Manugihaw. So from 11 nga kontane 11 na lang to nagigan nga sa mga pista yes bala to sa Oktubre. Sa mga amosina no 11 na lang pero karon nag-65 na ang amo diri nga active nga kaso. Kung pinagtaka ang Kamilogan 233 kag ang amon diri nga napatay mo na ning anom action ereka. So panayon aton ta tracing sa mga amon diri nga local IATF agod nga patigayon pagikagalaw halos adlaw may swab test kid
tungod din desisyonan nanday Doktora Maria Victoria Ibanez yang tanan nga mga market vendors sa siyudad sa Cadiz nga sa merkado i-swab test gid sila. I-swab test gid abudlay kay man may mga gin-swab test report nga applied. Ay sus. Wala na nakapakita. So, amo paginang isa sa dako nga lubrahon sang local IETF na amon diri labi na gid nanday Doktora Maria Victoria Ibanez. Gagalingin ang ulo na ni Dr. Ibanez. Naglay kay kasaka da? Oo, ikag ni Mayor man eh. Abi mo, si Mayor gani may harap na lang siya nga daw doon di ba sa local station man nga sulit-sulit na niya nga ginambal kung anong pag-imuod sa bahin sa mga precautionary measures wala. Gani kati doon nag-trigger ito lang ang saka inyo tungod sa inyo na merkado, no? Oo, tungod sa generic ang una to kung nagsaka siya tungod sa empleyado sa city assessor. Oo. Ang naso naman ang sa merkado naman. Merkado naman, ang saka naman. Ang malugihaw to generic ang malugihaw to sa isa nga pork and meat vendors dire nga tong gulpil na lipuhan pagkatapos in swab test siya, positive, rason, tapos swab test, pila lang ka oras, kapatay siya. Oo. Ang iya nga pamilya, sunari, kung sigid, nagpositive. Ay, abaw, ubos gido halos. Oo, halos, gid. Tapos may isa pa, gid, nga vendors man, nga gin swab test man siya, kag positive. Ang iya man pamilya, siyam, actioneric, nag-positive. Ay, abaw, So, ako na, nga ganamo, ito kadasig sang massive karaptahan na ito, no? terrible. Subong actioneric ka mo na galing nga siligaw ko ng bakulod, pumatihan mo yan o nagkunhot na, kamay pagpapadayon lang. Gani man. Pero nga, mote mo, mali pa nga buyo na mo to sa nag-16, nag-14, nag-11 na lang, tapos itong active. Gani. Kaya may ara ka-recover, pagka-distansya na ikakadla, may tagduwa, tatlo ka-recover, subong yan, yun yung katapal ang nag-recover. Sus. Subong adlaw, ang nag-recover, isa lang, pero ang nagbulos, 19. Sus. Tama No? na. Kamo na, nagaw perfect budlay, that's why nga tinamo, kasi nga ang mga labasiro, nag-text ako, di ganing isa kong kay nabloso, sila nga to, ano may mo na mo siniman, way na mag-nagpas merkadong bakalisda, kay tungod sinay na tamo, nakunti, way na may mo sinada, kunti nga kontakod pa, kasi lang magkaroon nga. Gani. Kung pwede palang gani kung isa, inang libod-libod na sa isda na nagbakal. Oo, kag uga-uga lang na, Aksyo Roger, mo gani, iba si Bayan ganing puro panindahan, ano ito, kasi kung sa ulihi ka magbalik na sa normal, makapanindahan niya sila da. at yara, magit sila ka paindahan mo sa man ka, ako nga, sa permato, kalimahal lang ko, no? Pero Sige lang, sa merkado, pero mas safety mo na nga. Ang iba nga modyol sa merkado nga bukas, kasi ang iba niya bukas man, pero yutay tao kantos merkado. Kaya nakulbaan man mo. Correct, no? Hindi makulbaan. Sinabi ko si Bagay, klaro man ni doktora nga ang aras merkado nga nagpositive para lang sa mga siyam sa mga vendor. So, kali kayang nagnabo lang ito, huwag kayang ilang pamilya, nagkalalasnan. Hindi na, kuya. Amo na ang rason. Hindi na kayo magpasimpalad, Kaya mo na daw kabudlay lang ito magpasimpalad ka. Kasi sinanglan, kung magkanto ka ibang marisigo ka sa merkado, sinanglan, observe mo gid ang pagsoksok sa face mask facial. Yes. Sinanglan gid na observe mo gid ang social distancing kan. Hindi ka gid mandugay. Tapos mabakal, balik na yun. Ang importante. Pari manugbugas, man yan suneric na kuwali sila, dako ginikitama ang manugbugas. Oo, te. Ay, ang positive man. Ay, juice. Te, boss man mga tao, iya pang swab test, iya mo na subunga po, tika na mo gid. Ang panabutot pa nga mga result, kagabay pa nga, di lang magdugang pagid nga mas lala, pagid sinik, kay man, amak mo na, Sabado, 13, Oo. naman vendors, Domingo 22, subong 19, Linggo
kaya mangita na nga muna nga result ng mga swab test kaya patigayon ang tunay although nga basta mabakular resistensya mo walang puwasan mo walang gali kay perwisyo sa 14 kadlaw plus 7 kadlaw pag yung extension at mo na kalawin sang imo nga isolation nga iga patigayon no? Nga kwantahon mo ang perwisyo. So, kung isa hindi ka ganyan mapatay sa COVID, pero daw ganas pag ginawa mo, tungod sang pag-isolate nga, kung isa may negosyo ka, hindi ka gigakay mo, sinirek ka. Yan lang palulos mo, abis na. Gani. So, amo rin, ato madulong nga report, malita kag mga informasyon, tamiyaw ito na yapon, si kapatuligan sa taong gisaya ito nga Beach. rest out and resort so sa Ahoy. Gani man. O, kanami, katama sa nawala. Now, yung publishing, kanya ganito, mayong gabi na sa kay Mr. Jonathan Diaz, sa kay Kagawa Jonathan Diaz Jr., kaya nagapamati man kay Tuto Jolly na ibasan ko, mumanda sa kay Nico William Prias, parang George Wong Ginagonzaga, nagatamyaw makit. Yung utol pa sa Roger Gotib sa talis puspusan sa iya siling report, ang iya siling greetings. No? Sa kay Romy Tibes na may gabi, kay Haro, kay Nanet Poblador da kay Toto Samuel Samuel Castillo Armita dira sa Banwasang Valladolid kay Toto Sam no action Roger please come back. Si Fiscal Maido tamyata Ma'am Linian Maido kaya pamati nga mo tinga parol provision officer bala kan of course nga to nandito sa Imamaylan nga chief of police si Police Major Romeo Vargas kay naga pamati mataton kaganaton man di nga amigo man nga si Police sa sunad sang Sagay nga si Police Major Albert C. Naga pamati sila sunerek kada gabi sa aton sila pagtulong sa mga balita. Amo ni mga report balita mga informasyon ikan dire sa may Norte Cabancha Provincia sa Negros Occidental, kag subong man ng court balita sa syudad ng Cadiz. So, una sa balita o na sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Roger Gotib live report gikan sa syudad sang Cadiz. Ang balita ni Aksyon Roger Gotib giradulong sa sa kay Toto Dennis Richard Tibo Roma tag sa mga Energy Fans Club na monitor gid sa ato no si Marita Jenny Fidislati and family sa kay former Kapitan Jocori Sumbito kay Manang Gloria Sumbito and kids mayroon dala nga pag paurok-urok. Sir, good evening. Liyog tabi sineko bago dugay-dugay ni sila patay-patay yaman. May pasyente kami din na respiratory ho. Ara naman. May gabi nila sa kay Dodong Toledo. Amigo ko ni. Dodong Toledo, supervisor. Supervisor ni Flores sa Shell dira sa Araneta wa. Dira sa may Araneta Shell Rodriguez. May gabi dira kay Parita Dodong Toledo. Ay, Puertis Dodong Dong. Pagitada. Kay Martin, kay Sir Fritz sa kanlaon dos. Natamyaw ka mo ni Sir Jigs. Maninay Mae, kay Maninay Chari, Salvacion nila sa La Carlota. Para dira kapag paurok-urok.
Naglanay kay military ante sa report dugang ni aksyon na kuano si Pepe Fresquito kag ni aksyon na Percival Binamor mabuno tanay sang sap sa aksyon Radyo Bacolod. Yari na! Yari na! Yari na! Ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay. Basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay. Ato na, ginata ko na kay GM. I-contact ko ni Action Henry Spolgar ang numero. Pag makasabat siya, daw sigurado, iyagid guro ang 500 pesos. No? I-try ta ang numero. Kilanlan, isa, dua lang kakwana. Karing sang, sang cellphone. Pag ring, sabat na yun. Para klaro. Ang 500 pesos. Naku, buro-buro ang iyang kuwanaw. Hello? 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 Maing gabi. Gabi. Oo, sino gani ni? Hello? Hello? Sino gani ni? Si Retne? Sino ni? Sino nga lang gani naton gani? Ha? Sino gani ni? Tatang cellphone, mama ko. Kay mama mo cellphone. Sino nga lang ni mama mo? Janet, Nes, Kayaw. Oo, pila edad ni mama mo? Kayaw. Oo, ano, pila edad ya? Middle name? Ang iya edad, pila edad ya, nanay mo? Taga din ka mo gani? Ano? Taga din ka mo gani kay Star? Polot? Bacolod gani, pero din sa Bacolod, sa din nga lugar? Ano? Oo. Dagi na pa ma. Oo, si nanay mo din? Para day? Ara sa mambal ko bisiya. Pwede ko kambal siya, kabugtaw pa sa. Pamalang na ka? Oo, lo ko bi, mambal ko bi kay nanay mo. Oo. Oo, lo ko bi sa cellphone bi kay nanay mo. Okay, sir. Oo, ara sa. Gana sa katulog na siya, oh. Para sa dalawang taon pa? Kakatulog na siya. Oo. Opo ka nga kay ni mo do mayo ni nga balita. Oo, dala lang. Oo. Kung gahuragok isa ka galalaway pabayin na lang siya. Oo, dala lang. Oh, sige Tatak be. lang. Gasaka ka ra, gasaka ka. Oo. Oo, ina lang basta makabulasot ka ha. Ma! Oo, ano? Oh, hara na kita mo ni nanay mo kasing kita no. Oh, nya sigurado na. Sigurado nang bugas ta kang sudan boss. Ay, kan mo ko, guys? Hello? Hello. Oh, sino ni? Ay, si Janet tayo. Oh, Janet, taga ka ni Janet. Sir, may gabi, oh. May gabi. Ano ka katulog ka na? Ari ko yan, cellphone ko, hindi ko na bata. Sabi mo. Ito mati. Hingko sa bata mo gali, may na kay arang bata mo nga laki. Oo, bata ko na sapat. Oo, sige ah. Sige, sino niyang ginapamatian mo gani, Janet? Reaction, Si Aksyon? Kantong. Si Rex Canton ang kilala mo? Kilala mo si Eric Magbanwa, hindi? Kilala ko sa Magbanwa, kasi Rex Kantong. Oo, ano ginapamatian mo sa mga estasyon eh? Action Patrol. Oh, Action Patrol na, yeah. Ayos ah. No problema. Janet, salamat. Congratulations, may 500 ka ha? Salamat, sir. Oo, salamat gid Janet ha, may 500 ka. Hindi ka na makanto sa Action Radio.
Ipadala na mo sa pira padala, ha? Oo, sir. Salamat, Janet. Salamat. Okay, bye-bye. May gabi, sir. Okay, may gabi. Okay. Okay, sige. Thank you. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radyo. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo. Salamat sa pagsabi. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat, gid, Janet Kayaw, Congratulations, may 500 pesos ka. Ipadala naman sa imo ang imo sining daog. Hindi ka lang magkanto sa Aksyon Radyo kay ipadala naman dira sa pera padala. Okay? Congratulations, Janet Kayaw sang alunan. Balikan ang ato sa nga mga patrol unit reporters. Balikan ang report ni Aksyon Stephen Presquito. Balos nga report gikan sa may syudad sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Stephen, may gabi, please come in. Yes, action na, Eric, sa update na ton sa District sa San Carlos, labi na sa sining COVID-19, nga sa karon na nagbukas na ang serbisyo sa aton City Health Department, nga sa diin nagaproseso na sang tanan nga mga kinahanglanon sa mga pumuluyo diri sa siyudad San Carlos, ilabi na sa pagpangayo sa mga health certificates, ang function sa tanan, ilabi na sa dental, sa tanan nga mga pasyente nga nagakadto diri kag ang birthing ining nagapabata man. So umpisa na sila sa pagpadayon sa pagserbisyo balik sa aton nga publiko sang after na sang ila quarantine day period sa tanan nga mga empleyado kag mga doctors sa diri sa City Health. And of course ang aton man City Hall nagafunction naman sa karon kani balik sa serbisyo na ang aton nga mga tanan nga mga departamento dira sa aton sa City Hall diri sa siyudad sa San Carlos. Kagani normal na inis karon sa tanan ang stricto sa gihapon Aksyon Eric ang ining pagsulod kay pagwa sa syudad mismo sa diri sa syudad sa San Carlos sa tanan nga mga borderlines nga nga may ara ang aton syudad sa San Carlos. Gani nga sa karon ang aton nga mga kapulisan naman continue man sa pagbantay sa aton tanan nga mga borders kagupod man sa aton mga barangay tanod, barangay officials kay mga health workers. So ang may inipadayon karon Aksyon Eric kag apang ang ining mga continue nga pag-contact tracing sa mga mga primary contact sa mga nagpositibo kag ang iban Aksyon Eric so far nga mga nakatapos na sa ilang quarantine day period so far balik na sa ilang mga panimalay kag ginwala na atong mga ginakordonan nga sa diin nga kon mag positibo ka mo kagiga quarantine ginkordonan gid ang mga balay kag siradan ini so sa karon amat-amat na Aksyon Eric nga nagka-recover na ini ang iban kag mga nagbalik na sa normal Manila nga pangabuhi sa karon nila bina sa merkado publiko. The same thing man ang sitwasyon diri sa siyudad sa San Carlos nga atong mga nagpositibo sa swab test nakatapos naman sa ilang quarantine day period nga 14 days so gani sa karon Aksyon Eric normal nga nag-open naman sila nagbalik na sa ilang normal naman nga pagpamaligya dira sa merkado publiko. So mula magina ko Aksyon Eric ang aton update alin diri sa siyudad sa San Carlos ining COVID-19 nag-report una sa balita una sa aksyon ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol.
Ayo, salamat gid Action Stephen Presquito, live report sa siyudad sa San Carlos. Ang balita ng Action Stephen Presquito, ginadulong siya sa Carlos. Ni Manong Emil Lopez niya kakasalaan nga mo doon ni Action Rex Cantong. Gayuho man si Alex Montisa. Sige, si Sani Amarda, si Nerson Nabua, Juliet Herbulario, Ariel Lagora, Evelyn Casis, kag Rebin Amago. Malikantang report dugang, this time Action Percival Binamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa Action Percival Binamor sa report. First, please come back. Mayong gabi, aksyonerik kag subong man sa aton ng mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol ang aton area dire sa parte sang Central Negros sa aksyonerik labi na gid dire sa siyudad sang Carlota, Malinong kag Matawhay ang blatter box ang aton nga mga kapulisan dire ilabi na gid dito sa may Moises Padilla kag La Castellana kag sa gihapon aksyonerik ang aton kapulisan wala nagauntat sa pagbantay sini sa bagyo nga nagsulod dire sa aton area of responsibility. Nagtaas ang tubig ilabi na gid sa area sang Banwa sang Moises Padilla aksyonerik. So ang municipal sang Moises Padilla sa pagpamuno man ni Honorable Vice Mayor Ayan Villaflor nagabantay sa aton nga mga pumuluyo sa nasakpan nga mga barangay diri sa may Banwa sang Moises Padilla ilabi na gid sa paggulpi nga magtaas ang tubig kahapon aksyonerik. So ang iban nga mga pumuluyo dito ba puli sa inulingan ilabi na gid makadto ng iban sa may ila puluyan wala nakadayon tabok aksyonerik tungod nga ang tubig na mangtang ang tubig dira sa may Binalbagan na River Aksyonerik. Kaga dito man pakadto sa may nabukid iyaya sang Barangay Montilla nasakpan dito sa Makagahay. So wala man nakatabok gilayon ang aton nga mga pumuluyo. So dako gid ang pagpasalamat man sang aton nga mga pumuluyo nga temprano pa ang pagdako sang tubig kag wala sang nahalitan aksyonerik. Kag sige hapon nagaabantay ang aton nga mga otoridad diri sa Banwa sang Moises Padilla sa pag ulan-ulan sa mga nabukid nga bahin kay basi naman nga maggulpi magdako ang tubig. So ang aton nga Vice Mayor nagbutang sang iyang mga katapo dito ang personnel kag magabantay sang amo nga pagtawag sang aton nga emergency call dito sa iya opisina. Nagbutang siya sang duha ka tawo para nga panawag in kaso nga may ara nga emerhensya sa kada barangay. Liton kita diri sa siyudad sang La Carlota aksyonerik amuman ang pagbantay sang aton kapulisan diri sa siyudad sang La Carlota ang ginabantayan man sang aton rescue unit diri sa suba iya sang nahalin nga namang pangman ang tubig nga halin iya sa ibabaw dito sa may gintubdan action eret, no?
kag ginabantayan man sang aton nga rescue team kag sang katapo sang kapulisan. Apisar nga nagabubo kahapon ang ulan, so ang aton kapulisan nagasulay kag nagabantay gid sang mga aton pumuluyo sa higad sang kasubaan, kag ginapanawagan ang sa aton kapulisan ang mga nagapuyo sa higad sang Pangpang nga magalito na kay basi kun nagasaka ang tubig kag hinali lang sila nga malabot sini kag madalas ang tubig paidalom. So ang aton nga mga personnel diri man sa syudad sang Lacarnota sa pagpamuno man sa aton nga pinalangga nga Mayor Honorable Rex Alandoon, wala man naguntat sa pagbantay kag sa paghatag sa mga guidelines sa aton nga mga personnel nga hindi magpabaya sa tag sa ka-14 ka barangay nga nagasaka ang tubig hilabi na gid diri sa nasakpan sa barangay Batuan. So dako gid ang pagpasalamat sang aton nga mga katapo sang otoridad diri sa siyudad sang Lacarnota nga wala man sang dalagko nga mga aksidente nga nagkalatabo sa pagdako kag pagsaka sang tubig sa mga kasubaan kag sa mga kasapaan action, Eric. So amo ini ang aton nga nakuha nga mga information report gikan diri sa aton area of responsibility mayong nga bilang sa kay Honorable Kapitan Chad Peria kag Honorable Kagawad Jofred Sapanta. Ang inyo ka aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival Villamor. Magabidira sa mga taga-barangay Inayawan, Kawayan, kay Dennis Richard Tibor Roma, kay Jantan Villanon, kag tanan nga mga Energy Fans Club. Balik kay Anthony Jones, Habilio, Siblano. Balik kita, when we come back, balik ka report action dyan. Nakatapos na sa ito importante nga mga pahibalaw. This portion is brought pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable na pagbalita, dahil na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayak at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa walakat mga bidira sa mga taga Sendakan Dagit Farm kag sa Sendakaridad Farm. On duty Security Guard Gorsal. Balin kay Security Guard Toto Romar Tamayo ang nagatamyaw. Nagapaurok-urok man. Sa kay Mr. Mrs. Pablito Benedicto sa mga taga Phil Power Group, natamyaw nila si Engineer Arthur Normandy. Ayos, balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports. Aksyon John, sa balik ko report, please come back. Nagpanumdum aksyonarik ang caretakers ng Burgos Public Cemetery sa tanan na matanga magapatulong abidra mismo sa may patso sa ninging mga inadlao. Kung mas maayo nga temprano yun ang pagpatulong, wala labot sina magkadto lamang dikto nga hindi tingobla, kung hindi maginuto kag maobserbar gid ang social and physical distancing. According kay Mr. Ricardo Reportijo, adra sa Burgos Public Cemetery, ilagid stricto nga ginapatuman ang tanan nga may health and safety protocols para masunod ang mando abis ng gobyerno. Tagod nga hindi pagarinan ini sa transmisyon ng COVID-19 nga balatian. Kapag ito rin na reporteho aksyon ni Eric, na ginalauman na nila sa maabot mahimo sa adlaw sang 29, binsarado ining Burgos Public Cemetery. Kumanang adlaw magapahamtang drasang kapulisan, lakip na ang pagpabilin nga dapat wala sang may makapatulong dira kay sarado October 29 to na sa November 4 aksyonerik. Pero according to kay reporteho, balik na guro magbukas ang patio nga by November 6 na ang 5 nga daan holiday ini aksyonerik. Damo-damo na girman na nagapatulong dito mismo sa may Burgos Public Cemetery. Pero according sa iya, igraing nga ng tempo, di mo dayaman sila magpaminta kung magpanilo paribot sang pansyon. Yari si Mr. Ricardo Reporteo sa ito na interview. Ano mas damo kahapon? Kagapon ko mo Domingo nga daw nang
madamo-damo ko mo nga Domingo ay labot ko opisina. Subong yan, subong yung malaka-laka, kagkapin pa kagina, gainulan. So sila nga po, no, gamat-amat mo, pero pila na lang ka minutos, masyara naman. Ano din gusto nyo, sunod siya mo sa manto nila for 20 dapat sirado. So nationwide, ini ang pagsira sa tagsa ka public cemetery or private cemetery, national organ ini mo. So nagkaangay sa ibang mga patso, ang Burgos Public Cemetery nagabukas alas 8 ng aga, nagasirani sila by 5 p.m. Pero according man sa iya, depende man nino, volume kung kanamo sa mga tao nga anak padrasod sang patso, di pagpatakla 5, nilagay sila magpaunugot, magpasulod pa aksyon Erika. Dagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz, nasa patrol sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Ayo, salamat yung Aksyon John Diaz sa there you have it, ang kabukusan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol program sa Lunes edisyon. Nagabi nila kay Stanley Yusaya kag sa kay J. Karam. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pag isilimanon ang Action Night Patrol program, kita magatakop temporaryo. Kita rin kita sa Merkules kay Buwas Martes si Action John Diaz. John Diaz. Si Action Marlon Inubea ang mag-take over sa ato sininga programa. O diri sa itong mga patrol unit reporters in action nga nagpakalagad karong gabi sa kay Action Roger Gotib, kay Action Percival Villamor, Action Stephen Presquito, of course Action John Diaz, Action Papang Nixon Tamang at piloto sa Patrol 2 Crosswell Patrol, kay Step Gasda may gabi kag sa kay Linoy Cordoba. New Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Turuk Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with ITX Production JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kasama Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong, ang inyong alagad ang Korman Action Right Patrol Program, Lunes, Top-Top, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista, ayaw makalipat, atis magtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ko kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,